Public health emergency sa pungsod bangod sa COVID-19 ginlift na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apang pila ka mga residente nagpahayag nga padayon nga magasuksok sang face mask bilang proteksyon. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Formal nga ginlift na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpaidalom sang pungsod sa State of Public Health Emergency bangod sa COVID-19 pandemic. Ini ang base sa Proclamation 297 nga ginpagwa sang presidente. Santo sa proklamasyon ang tanan nga issuances o kon protocols angot sa pagpatuman sa State of Public Health Emergency sa Pilipinas ang ginkansela na kag hindi na pag-ipatuman. Bagay nga ginkalipay sang pila ka mga residente. Suno kay Elisa kag Salvador mas maayo man ini bangod wala na sang limitasyon, hindi pareho sadto sang mataas ang kaso sang COVID-19. Thank you Lord kay pagusto na kami ka libot-libot kundiin ka makadto, kay hilway ka na lagaw-lagaw kundiin, kay wala ka na nahadlok sa mga tawag nga COVID. Kung makita ta siguro ang iba kuan man ti magamit man tayo kalabanan ti basta ko niya kung sa uma talagsama lang ko makagawa-gawa man sa mga muni kung makagawa-gawa nga sa mga kuan kinahanglan magamit kita ka mask. Apang ang iban nga residente padayon lang kuno sa pagsuksok sang face mask bisan pa nga gindula na ang public health emergency. Sanadan yun na bla nga gamas ko kung galakat. Before pandemic dan gamas nga daan kami, so for protection man mami sa mga if prone ka sa mga allergies kag kung may ginabatsyag ka ma'am, at least hindi ka makahawa sa iban. Ang emergency use authorization nga ginhatag sang Food and Drug Administration ang manginbalido sa sulod sang isa ka tuig para magamit ang mga nabiling nga bakuna. Suno sa Department of Health 6 ginahulat pa nila ang pinal nga guidelines gikan sa Central Office. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang, One Western Visayas.